Sa good vibes, kung wala siya maaksidente sadto sa iya nga ginaubrahan, wala siya makasugod sang negosyo. Karon makapaubos na siya sang 600 tubtub 800 ka bingka sa sulod sa duha ka oras sa kada adlaw. May report si Romeo Subaldo. Las 7 pa lang sang aga, nagasaramihay na si Marianito Concepcion kagang iya hinablos nga si Marine Alanza. Halos kada minuto, may nagapundo nga salakyan o kun motor nga nagabakal sa ila ginabaligya nga bibingka sa guwa sang Scala Redemptorist Retreat House sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Masako si Marianito sa pagbakit sa mga bibingka. Kalipatan. Samtang ang iya hinablos, masako man sa pagbubod sang cheese kag pamutos asang kada plate. Bago lang sila nakapangbukas, may 8 na siya ka tray nga naubos. Kung Martes tubtub Sabado, 500 tubtub 600 kabibingkang ilang paubos sa 2 lang ka oras. Kung Domingo, nagalapot naman sa 800. 8 na nga tray. Ano oras ka na sugod? Bag-o lang din. 8 na nga tray. Ano na nibilin sa 800? Ginabalik-balikan sa mga customer ang iabibingka nga may salted egg, butong kag cheese kag moist ang sulod kag napulo lang ka pesos ang bili kada isa. Pero may ka bakal no? Oo. Naman. Lamit mo. Saan namin ibibing kaya gito? Pero may kakabakal? May mga nagabakal pa sang bibingka para dalon sa iban nga pungsod. Ibutang na kuno sa freezer kag i-microwave do bagong bakit lang ang bibingka. Ano? Ang iban, ginapadala nila sa iban nga pungsod na, sir. Okay lang? Oo, okay lang na siya kaya hindi na siya basta i-freeze mo lang sa... I-ref tapos Oo. i-microwave oven? Mahumok lang sa liwat? Oo, mahumok lang sa liwat. Nagatrabaho siya sadto sa isa ka kalan-an nga nagapanghimo sa native products sa sulod sang 30 ka tuig. Napaso siya sang tubig gikan sa steamer kag naghubag ang iya nga tiil. Ginhambalan siya sang doktor nga hindi na siya makapalawig tindog sa trabaho. Gani, nag-early retirement siya. Na-discuss yak sa lutuan namon. Ano na tapusin mo? Napasok ko sang tubig sa steamer. Te, nano ka? Nadason ng pilas? Nagubag akong tiil. Te, naguntat ka dason? Napasok sa steamer namon. Son? Dason gintagaan ko sang doktor certificate nga hindi na ko ka pangabudlay nga tindog. Ang pag-untat niya sa pagpang-empleyo, amo naman ang panugod sang pagsugod niya sa pagnegosyo. Napatapos niya sa pag-eskwela ang duha niya ka mga kabataan tungod sa iya trabaho. Maisa na lang siya nga ginapa-eskwela, pero hindi luyag ni Marianito nga magsalig sa iya kabataan gani, gisuguran niya ang paghimo sa bibingka sa nagdigad lang nga Disyembre. Way na ko pangabuyan. Sa ikong jamera? Nasalig ka lang sa bata mo. Pila ka na sabong? 56. Ben pa Galing kayo tambuan, gito pandemic lang. Wala siya maglaom nga amo sini ka baka lang iya nga bibingka bisan hindi na Christmas. Nakauntat man siya matuod sa iya nga trabaho pero nakabukas naman inisang panibagong oportunidad para sa iya. Pero subong, siya na mismo ang amo sa iya nga negosyo kag siya man ang may kontrol sa iya nga oras sa pagtrabaho.